Pila ka mga residente ginareklamo ang kakulang sa police visibility sa Bacolod Vendors Plaza. Mga tagbalay doble halong kontra sa mga kawatan. Yan ang balita ng aton gintutukan. Maluwas sa reklamo sa mga manugbaligya ang ginsaylo sa Vendors Plaza. Ang mga residente sa Barangay 12, luwig man ipadangat ang ila kahangawa bangod sa pigaw nga police visibility sa lugar. Ang tagbalay nga si Raul, panugyan sa iya mga border nga mag-ulo aligmat sa pagwasulod sang mga bulante kag parokyano sa lugar. Iba di kilala eh. Mayo natin kung diyo, sira na natin, mayo na natin diyo. Ang ining mga katigulangan, ginakahangawaan ang seguridad sa pagdagsa sang mga nagapakilala manugbakal. Yalong lang kami kaya iti damo na pangayaw. Delikado, maraming addict dito. Maraming kawatan. Ginsiraduhan ng back entrance ng Vendors Plaza agud makontrol ang mga nagagwa sulod. Bangon sa kakulang sang banyo, nagabayad sang 5 ka pesos ang mga manugbaligya sa mga panimalay. Adayon nga ginakayong banyo subong ang tangke nga kuhaan sang malimpyo nga tubig. Panilagan mo, sirahon mo yung bintana. Kaya karabanan, hindi ka saka lang yung... Pasalig sang BCPO ang intensibo nga pagbantay ilabi na nga malapit ang lugar sa Mascara Festival sites. For the past few days or weeks, damo kita sa mga arrest sa robbers. Pero nakita natin subong nag-decline significantly ang incidents of robbery. Suno sa opisina sang sectoral concerns padayon ng ila clearing sa merkado, maluwas pa sa pagkayo sang pasilidad sa lugar. Upod si Reynald Castillo, Adrian Prietos. 1 Western Visayas.